Ginatawag ang mga OFWs bilang modern-day heroes, kag ang mga Ilonggo naman ang isa sa mga handa magsakripisyo para sa ila pamilya. Rason nga may pinakadamo nga Ilonggo OFWs sa Western Visayas. Nagapanguna ang Iloilo Province sa may pinakamadamo nga mga overseas Filipino workers sa kanang OFW sa Western Visayas nga yara sa 231,577 tanan ka mga individual. Ini ang suno kay Riza Moldes, Officer in Charge, Regional Director sang Overseas Workers Welfare Administration kon OWA Region 6. Nagapangaduha naman ang Negros Occidental nga mayara sang 63,261 ka OFWs, 53,643 ang gikan sa probinsya sang Capiz, 45,402 sa Antique, 31,509 sa Aklan, kag 14,715 sa probinsya sang Guimaras. Samtang yara naman sa 23,531 ka OFWs ang wala matumod kung sariin nga bahin sang Western Visayas ini naghalin. Sa kabugusan, mayara ang rehiyon sa isang 453,188 ka mga nagatrabaho sa luwas sang pungsod, land-based kag sea-based suno pa sa OWA Region 6. Sa pungsod, hindi ka mo mahulya, kag hindi ka mo magkabalakang, hindi ka mo magpalapit sa aton nga talatapan, pinaagi sa aton nga hotline 1348, o kung mahimo man personal nga magbisita ang inyo nga mga himata, pamilya diri sa aton office, ang aton nga office ara located sa 3rd floor sang Robinson's Place, Iloilo City. Suno naman sa OWA Region 6 at tion nga may kinahanglanon nga bulig o kon concern, magpalapit ket lamang sa ila talatapan. Report nagikan sa OWA Region 6 ini si K5 Kimon Tanyo Kaluyo kag para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.